Ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, September 22, tuig 2020. Nakita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag bisita man sa amon nga o kung paagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Masobra tunga sa mga personnel sang Talisay City CDRRMO gain na paidalom sa isolation. Negatibo nga RT-PCR result gina-require na sa Bacolod PNP sa PDEA kag BJMP personnel. Sa balita national, Malacanang nagbulgar nga may pilak mga health facilities nagatanyag sang mas barato nga COVID-19 na swab test. Labor Chief, suportado ang ginaduso nga pagpataas sa sweldo sa mga nurse bangod sa COVID-19 pandemic. Sa atong balita international, US CDC ginkagas na ang guideline nga nagpahayag nga ang coronavirus mahimo nga airborne. Sa sports balita, lineup sang Gilas Pilipinas para sa FIBA wala pa sang kasiguraduhan. Kag sa atong balita entertainment, paghatag pagkilala kay Lloyd Cafe Cadena sa iya ikas 27 nga kadlawan sumong adlaw nag-trending sa Twitter. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa subong iyang gabi, and welcome man diri sa aton nga Aksyon Balita Evening Edition. So sige, mga ka-aksyon naton sa continue lang sa pagpadalaman sa inyo iyang mga greetings sa subong nga gabi. Kay basahon gid ina namon ni Aksyon Dale. Sa kay Mama Heaven nga naga-monitor subong nga gabi, thank you so much. Good evening man dira sa imo, Ma'am. Sa kay Ma'am Rose Guevara, happy birthday dira sa imo. Secret lang gali, secret lang ako no kumpila ng edad. Oo. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening Action Day and Action An, watching from Hong Kong. Hello lang sa tanan nga Energy Fans Club. Okay, keep safe everyone. Sa kay Sir Harris Isulat, good evening man. Naga-monitor ko sa bong si Ma'am Rose Guevara kung nagamayong gabi man siya, ginagreet niya ang tanan yung mga members ng Energy Fans Club. Sa kay Dennis, among presidente, kag God bless and more power sa program. Sa kay Misa Aluna na Suzette, Action and Action Dale, good evening. Be safe, God bless both. Thank you so much, Ged. So, sige. Ang mga ka-aksyon naton, mayara kita subong 74 watchers. Thank you so much, Ged, from halindri mismo sa amon man with Aksyon Dale Salazar. Di man ko mga bahin diri sa Negros Occidental, Bacolod, and all over the country. Or even syempre sa iban pagid nga mga pungsod kay ang aton nga Facebook Live is hindi lang yung within lang diri mismo sa Pilipinas or within lang sa Negros Occidental, kundi makita sa nagkalain-lain nga parte sa bugos nga kalibutan. Ang importante, subong ti halong kita lang danay. Kay medyo limited pa man ang aton nga giho. Sa kay Ray Marcondes, good evening man dira sa imo. Action Dale, welcome back. Welcome back. Oo, medyo sako ka pa da. May DTX ka na. Wala. Wala ko di muna. Sige lang, Wala ko sang imo nga ginapamangkot. So sige.
Sa mga ka-action nato na liwat, ang sa gusto dira nga magpasakop, gusto magpa-member sa kay ilaman niya president nga si Dennis. So go lang kamo, i-search lang ang Energy Fans Club. Kag sa kay Action Dale naman nga page, Dale Explains. Kay inaiyaga explain syempre. Gina-explain niya ang mga halimbawa executive order or other pagid nga mga memos nga ginapagwa within lang diri sa Bacolod City ha, Bacolod only, not Negros Occidental. Sa kay Action via Jonathan, greet niya lang si Tantan kag si Mary Joy nga nagapamati subong nga gabi. Thank you so much and good evening. Ikaw naman Action Dale. Mahina pang kalaban. Napaka-script Pangita ka pa. Sige Baka makailan na ipangita. So, sige, continue lang sa pagpadala sa inyong mga greetings kay inabasahon gid ni Action and kag dugay-dugay si Action Dale kung makatapos na sa iya diri nga mga obligasyon in life. So, sige. Sa iban pa naton nga mga ka-action nga naga-monitor man sa subong nga gabi. So, thank you so much gid ha. Oo. Na as of this time, gahulat-hulat ko sa nga ipagwa man nga mga datos sa karon kay ang Pilipinas pa lang man ang ang record from Department of Health is halin pa sa record for the whole Philippines. Diri sa sa Western Visayas medyo dugay-dugay pa siguro By the way, standby na kita danay for our local news. Balita, una sa aksyon! Lasay sa 7 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa sang mga balita lokal. Masobra tunga sa mga personnel sang Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office ang nagbatsyag sang simptomas sang COVID-19 kag subong napaidalom sa strict isolation samtang nagahulat sa schedule sang swab testing. Ining masubo ang ginanunsyo ni Mayor Neil Lizares III pagi sa PIO Talisay official Facebook page subong adlaw. Suno sa alkalde dako ang papel sang CDR-RMO sa mga emergency cases sa bangod nagaserbe ang mga ini bilang frontliners sa COVID-19 pandemic. Suno sa alkalde, hindi malikawan nga mabutang sa peligro nga sitwasyon ang mga CDR-RMO personnel bisan pa nga ginapatuman ang mga health protocol. Sa karon suno sa alkalde, magabaton lamang sa mga emergency cases ang CDR-RMO kag ginpanugyan sa pamilya sa mga dialysis patients nga hindi anay makatransport ang mga inisang pasyente sa dialysis centers. Nagapati man si Lizares nga immunocompromised man ang mga dialysis patients kag delikado nga ma-expose sa virus. Sa record sang Talisay City Health Office as of September 21, ang syudad ang mayroon sang 382 ka mga confirmed COVID-19 cases, 215 diri ang recovered kag 13 ang napatay. Nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio Salazar nga makabangon ng industriya sa turismo sa labing madaling nga panahon sa pihak sa ginapangatubang nga krisis sa COVID-19. Ini ang mensahe sang gobernador sa pagbukas ng ika-20 nga Negros Occidental Tourism Week celebration umpisa subong nga adlaw. Suno kay Dakson, ang sektor sa turismo ang isa sa pinagka-apektado sa nga pandemya bangon sa mga restriction kag limitasyon sa biyahe kag mga pagtililipon. Ginpanawagan sa gobernador sa mga nagranse nga magbulig sa gobyerno para maangkon ang inclusive kag sustainable recovery sa tourism industry. Ginpatigayon ang virtual opening ceremony sa social hall sa Kapitolyo Provincial kag naka-Facebook Live sa page sa Negros Occidental Tourism Division. Ang selebrasyon magalawig tubtub Setyembre 27, 2020. In celebrating our 20th Provincial Tourism Week, we are reminded that it is incumbent upon us to do our part in revitalizing tourism in the province amidst the current challenges.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iban nga balita lokal, ginkompormal ni BCPO spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico nga gina-require na nila sa karon ang PDEA sang RT-PCR test result nga negatibo sa virus ang ilang madakpan sa operasyon nga natala na i-commit sa mga custodial facility sang Bacolod City Police Office. Suno kay Pico, ini ang inisyatibo sang lower unit matapos may nadakpan sad tong PDEA nga duha ka mga persona nga nag-positibo sa COVID-19 kag gindala sa police station number 3. Suno kay Pico, hindi man lang sila ang naga-require kundi pati man ang Bureau of Jail Management and Penology sang negative nga resulta. Sa karon nagapadayon pa ang negosasyon sang tatlo ka law enforcement units sagud makapaminsar sang tikang para makapadayon sa ilang operasyon nga hindi makompromiso ang ikaayong lawas sa ilang mga narasto, detainees kag kapulisan. Actually na Aksyon Eden hindi na subong sa amon pati na subong turnover namon sa BG. Oo, amo ginapatakaran sa subong. Oo, kay na daw mandatory na naugaling wala pa gina sa maresolba. Kay ang unang nga pamangkot sino mabayad? Dapat yan si BCPO spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ginapa siguro ni Barangay Tangub number 1 kagawad nga si Roddy Montaño Sr. nga committed siya kag himuon ng tanan agud mangin isa ka epektibo nga temporaryo nga barangay kapitan sa sulod sang 6 ka bulan samtang ginpaidalom sa suspension si Barangay Kapitan Noli Villarosa. Suno kay Montaño, iya ipadayon ang nasuguran ni Villarosa nga mga proyekto ilabi na ang pagbulig sa pumuluyo. Dugang pa, preparado man ini kag planado na ang mga aktibidad kag proyekto sa barangay kag kinahanglan na lamang nga ipatuman. Palayag pa ni Montaño, hindi maapektuhan ang pag-abyanay nila ni Villarosa bangod sa mga pareho sini nga hitabo. Dugang pa, kung siya lamang ang pamangkoton, hindi na siya luyag nga magpungko sa mabugat nga posisyon bangod may kabudlayan apang para sa pumuluyo iya himuon ng tanan. Sa madumduman, ginpapanaugan sang Office of the Ombudsman sang 6 ka bulan nga suspension si Villarosa bangod sa ginaligar anomalya sa Social Amelioration Program. Samtang nangunang barangay Takuling sa may pinakadamo ang kaso ng COVID-19 sa sulod sang 14 ka adlaw umpisa sa September 9 tubtob 22 karon nga tuiga sa datos sa ginpagwa sa kisang syudad gikan sa Emergency Operations Center kon EOC. Ang Takuling ang may na-record nga 111 COVID-19 cases, ikaduhang barangay Singkang Airport nga may 95, barangay Villamonte nga may 88, barangay Granada nga may 71 kag barangay Alihisa nga may sang 69. Yara naman sa ika-6 tubtob ikapulo nga pwesto ang barangay Stefania nga may 61, barangay Bata nga may 59, barangay Tangub nga may 57, barangay Mansilingan nga may 49, kag barangay Banago nga may sang 38 ka mga COVID-19 cases. Sa katapusan nga balita lokal, naglumpat sa Bakyas si Joselito Ibarle ang nadakpan sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army nga may mga matagas nga kalibre sang armas lutang sa iya puloy-an. Suno kay 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte, samtang nagalakat sa Sitio Bungaw, Barangay Trinidad, Syudad sang Gihulngan ang tropa sang gobyerno. Upod ang sospetsado, hinali na lamang ini nga nagpalagyo sa banglid nga lugar agud nga makapalagyo. Dugang pa ni Pasaporte, gintinguan sa otoridad nga lagson ini apang bangod sa mabudlay nga lugar, nagabihan sila kag napastawan nga makita ang sospek. Palayag pa sang commander, may nakitaan nga mga dugo sa ginagyan ni Ibarle, posible nagrapila sa pagpalagyo. Presentar pa kuntani ang sospetsado sa mataas nga pumunuan sang Philippine Army. Sinubay Pasaporte, apisar nga nagapalagyo si Ibarle, hindi siya hilway sa mga kaso kasunod sa mga armas nga nakumpiskar sa iya poder. Sa madumduman, tinalikdan nga Setyembre 17 sa nakumpiskar sang otoridad sa puloy-an sang sospetsado ang 2 ka mga M16 rifle, 8 ka mga pistola, 2 ka mga homemade shotgun, magazine sang M14 rifle, kag mga backpack nga may mga dokumento. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Action Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal, ginadulong sa inyo sang TTX 500 para sa complete management sa inyong liver detox.
aksyon. Detalye sa mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Fire. Welcome back for the second edition. second part sa Facebook Live greeting. Sa kay Anthony Jones Havillo Ceblano nga naga-monitor subong nga gabi. Sa kay Ma'am Yvonne Buicher nga naga-monitor man. Dan sharing na connection Dale. Kag God bless us all. Very good sang naga-share action sa mga news and public affairs programa. Sang DYEZ no nga ginapag sa Facebook Live. So salamat gid no. Gaka-appreciate na production ani ni mga simple nga mga tikang sa aton sini nga mga followers sa social media. Salamat gid. Good evening man kay Nove Torres Actionan bago gid lamang naka-tune in via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat. Sa kay Ma'am Melchorita Ferrer nga naga-monitor man sa subong nga gabi. Hambal ni Anthony Jones si Havillo Ceblano. Good evening Action Ann and Action Dale. Monitor ko from Barangay Inayawan, Kawayan. Good evening man sa mga gwapahon gwapahon nga mga ka-energy sa Energy Fans Club. Dokakoraka. Sa kay Sir Alex Fuentes, mayong gabi. Sa kay Ma'am Ana May Villarias, good evening. Action Dale kag Ann, pag-greet ko lang happy birthday kay Manang Carmela. Uy, Manang Carmela, happy birthday! Kilala Modo ka mo? close. Sige Kilala lang bala. Happy birthday, Miss Ugpon Action Ann. Kag sa ila ni Andrew kag Andrea, salamat gid kag God bless sa inyo. Monitor lang kami diri sa Barangay Villamonte. Hi Andrew kag Andrea. Ano rin ni Ma'am Ana May si Sir Villarias before sa Station 2 man. Sige, good evening Sa dira sa inyo. kay Romeo Baroba Jr., good evening man. Nga naga-monitor subong sa Banwasang Manapla. Speaking of Manapla, si Vice President Rejan Villalon, mayong gabi. Sa kay Melly Mels, good evening man. Ikaw naman Action Dale. Daw naubos mo na Action Ann. Daw nakabati ko manaplang banwa nga lugar daw kanami kaunsang puto Action Ann nga may mainit nga kape karon nga maulanon nga tiyempo diri sa may syudad sa Bacolod. Si Pia Marthy Alfabeto Asibuche. Good evening Action Dale and Action Ann. Diping, mayong gabi. Keep safe always, kala mo. Yeah, upod din na mo nito, to North. Okay, syempre, sige. sa Pag-greet lang siya ka na Action Ann. Sa kay Lola Chinit ko nga ara sa sila nga always gid nagapamati. Salamat si Sir Bert Heras Puko Caraballo. Good evening Action Ann and Action Dale. Monitor kami diri sa may Hotoda Handumanan. Salamat gid. Sa kay Ma'am Olive Prado Gagaritano, good evening Action Ann and Dale. Happy Tuesday. Monitor lang ko diri sa Ria de KSA. Keep safe and God bless. Sa kay Mama Chris Vilma Reyes, good evening Action Dale and Action Ann. Monitor lang kami diri sa Est Home 3. May nga pamati man sa inyo sa Est Home 3. Barangay Stefania Action Dale Nagsabat na. na si Ma'am Ana May Villarias. Tiyo kanila si tiyo nila si Sir Sir Villarias. Villarias. Sige, salamat Regards gid. lang ko na kay Sir Villarias, Ma'am. Thank you, Gid. Padayon lang ang pag-comment sa inyong mga greetings, mga ka-aksyon sa comment section sa ating sininga Facebook Live. By the way, Action Dale, happy birthday galit danay kay Action Stephen Prisquito, ang aton nga correspondent dira sa San Carlos City. Oo, sa may San Carlos City Action Ann. Kag sa basta ang mga kaipi, Calatrava. Sometimes gano mo na siya sang iya ka gihulngan kay kisati may mga aksidente or the usual mga encounter Action Dale. Gina-cover man na ni Action Stephen. Si Sir Jerry Helogo, mayong gabi Action Dale and Action Ann, watching live from Barangay 3. Banwasang Hinigaran, salamat gid, and present naman si Sal Raka Galida. Bago lang siya naka-join no, sa ating sining Facebook Live. Saan ba yung mga ka-aksyon? Kay
balita. Una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. 15 ka mga laboratorio sa Pilipinas nga nagapatigayon sang RT-PCR test ang may barato nga presyo kung nagabalor sang 1,750 pesos sa 2,000 pesos. Ini ang base sa listahan nga ginpagwa sang Malacañang subong adlaw matapos ang pangabay ang DOH nga i-regulate ang presyo sa pagpatigayon sang swab test. 7 ka mga laboratorio nga may barato nga swab test ang yara sa Luzon, 7 man ang yara sa Visayas kag isa sa Mindanao. Sa ginpagawa nga statement sa Malacañang, ini nga mga laboratorio ang makapatigayon sang individual kag pooled testing sa mas barato nga presyo kag magwa ang resulta sang kapin na 48 oras. Ang RT-PCR test o kung swab test ang nagapabilin nga gold standard para sa confirmatory testing bangod ma-detect sini ang virus nga nagatuga sang COVID-19. Nanawagan si Labor Secretary Silvestre Bello III ang pagpasaka sa sweldo sa mga nurses agud magkumbenser ang madamong health workers nga magpabilin sa pungsod sa panahon sa COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Bello ang tikang singit pamangkot kun nga malapit sa 200,000 ka mga nurses sa pungsod ang wala sang trabaho sa piyak ng Department of Health ang naglunsar na sa emergency hiring program. Sunod kay Bello, kinahanglan nga sakaan ang sweldo sa mga nurse ilabi na sa pribado nga sektor. Ginpahag ni Bello nga siya kag si Health Secretary Francisco Duque III ang magakato sa Kongreso agud ipangabay ang pagpasar sa nga layi nga nagataas sa sweldo o kung nagapataas sa sweldo sa mga nurse. Sa dugang pang balita national, magpabili ng overseas deployment ban sa mga healthcare workers sa tiyon nga ang Pilipinas ang yara pa sa state of calamity bangod sa COVID-19 pandemic. Sa televised briefing subong adlaw ginbasura ni Presidential Spokesman Harry Roque ang panawagan sa non-profit organization nga Filipino Nurses United nga tapos na ang deployment ban. Suno kay Roque, klaro ang palayag sang presidente nga samtang nga yara pa ang pungsod sa state of calamity, mabudlayan nga kakason ang deployment ban. Ginasuportahan naman sang palasyo ang ginaduso nga pagpasaka sang sweldo sa mga nurses sa private sector pareha sa ilang mga counterparts sa gobyerno. Sa nibeluan nga gintugutan sang gobyerno nga makabiya sa Pilipinas sa mga healthcare workers nga may kompleto na nga mga dokumento nga magtrabaho sa abroad as of August 31 matapos nga nag-apilar sa Labor Department. Sa katapusan nga balita national, nagsumitar na ang LTO sa ila draft sa guidelines angod sa paggamit sa bike kag electric scooter sa pampubliko nga dalan. Ang ini ang pag-aprobahan pa sa Department of Transportation. Sunod kay LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante sa tion nga magwa na ang administrative order pila ka mga electric bikes nga ma-classify nga light ang dumilian sa public road. Dugang pa ni Galvante, ang mga salakyan nga may lower categories ang pag-dumilian sa mga partikular na lugar pareho sa private compounds sukon subdivision. Ang mga nalakip naman sa larger categories ay tugutan nga magwa sa compounds pero mayara sa mga restrictions sa mga highway. Sunod kay Galvante, ang mga motorista nga may higher categories ng electric bikes ang required nga magsuksok sa crash helmets, may driver's license kag narehistro ang ila salakyan. Sunod pa sa opisyal, pila ka mga e-bikes nga matupa sa kategory nga motorcycle ang posible i-require man nga may plate number. Una sa balita. Una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 25 detalye sang balita international, sports kag entertainment ang pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na. And we are back mga ka-aksyon sa last and final greetings nga inyong siningang ginahingagaw padala sa aton siningang Facebook Live. And good evening lang kay Mercy Flores, good evening Sir Dale and Ma'am Ann. Keep safe, God bless Philippines. Watching here from Hong Kong. Salamat gida. And ara naman si Miss Jane and the good PM sa inyo. Nga duwa, si Carla Watapampa, maayong gabi pa shout out sa kay Eliza Baredo. Sige, good evening kay Ma'am Eliza Baredo from Carla Watapampa. Sa kay Inday Ping, mayong gabi dira sa inyo liwat day. Nagapamati siya kuno sa ang
Dahil lang, suliton ko. Nagapamati man di ang mga gwapa-kagwapo nga mga bata ni Marjorie Alphabeto diri sa Sumag. Sige, halong always favorite gid kuno nga radio station sang ilaman nga pamilya. Dira sa Alphabeto kag Asiboche family, thank you so much kag mayong gabi dira sa inyo. So, sa mga ka-aksyon nato, na thank you man sa pagpadala diri pag-intra sa pagpadala sang inyo yang mga mensahe sa subong nga gabi. Kung malabutan pa karon ng inyo di nga ihingagaw nga greetings, i-greet na mo ni Aksyon Dale. Galing kido ga-refresh ni nga kun nga ano Dale? Ga-refresh de. Sa liwat action gina-promote naton, ginaagda ang mga ka-aksyon naton nga avid listeners sa Aksyon Radio Bacolod nga mangin kabahin or miyembro sa Energy Funds Club. I-search lang sa inyo sining nga mga Facebook account ang Energy Funds Club Action kag dira makita ninyo ang mga latest man nga mga hitabo diri sa mga syudad, and syempre connection man sa mga action reporters sang DYEZ. Salamat gid, and for sure take kung mangin member ka mo dira, i-abi-abihon gid kamo no sa aton sini nga mga opisyales. Ay ko sang abi-abihon. I-welcome Action Welcome gid kamo da, tatlo na da sila kabilog ang ma-welcome sa inyo. Si Press, si Vice kag si Secretary. So may grand ano? opening. Grand opening. Ikaw pangamuyo tagida nga matapos na si COVID, mag-end na siya para kakitaan na itak. So, go na sa pag-search sa Energy Fans Club kay para mangin member ka namon kag kung magtawhay ng tananti makakita na ita. Kag syempre madugang ang imo nga mga friendships. Action may na-miss ka naman nga greetings si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Hi Action Dale, good evening lang sa inyo ni Miss Ann. Daw wala ko kabati sang greetings ko. Hehe. Sorry ma'am. Happy birthday to the following celebrants kay Maninoy Dondi, Mads, Marisa, and Annalisa. Mga neighbor ko sa may Sumaga, ang mga Alphabeto, hello landa, sa family Guadalupe, Ramos, and Ilon family. Salamat gid kay Ma'am Liza Joy Amoroso. So kay Ma'am Mercy Flores, good evening Sir Dale and keep safe. God bless Philippines watching here in Hong Kong. Thank you so much gid Ma'am Mercy Flores. May harap ako da nga wala na great Action Dale, basta bila sukot na dihaw. Sokton ka na gid. Gani. Mahirap na. Pangitawon to da danay scan da danay kay wasi bla. Kung matapos na may message siya kung private nga Action wala mo ko gin-greet. Ala. So go da danay sa pangita. May nakita ka pa? May nakita ka pa Action Dale? Hanapin ng maayos. Anyway, sa aton mga ka-action, thank you gid sa liwat sa inyo man nga mga greetings sa inyo diri nga suporta sa subong iya nga gabi. Wala gid kamo nagakapabilin man. Always gi nga naga-support sa amon sa kada adlaw sa pagpadala diri sa inyo nga mga greetings, and as well as sa mga ka-action naton. Nabalang kon kay isa may mga aksidente or insidente dira nga ti wala ta man ginapangayo, but then it so happen nga dra mismo sa imo lugar. So feel free nga isend man diri sa amon kay para naton makuha ang report. Okay, Action Dale. So standby sa mga balita international, sports, kag entertainment. Anito? Una sa aksyon! Nagsalita sa aton balita international, ginakasnas ng US Centers for Disease Control and Prevention ang guidance warning angod sa posible airborne transmission sa coronavirus. Ang ginakasna nga guidance nga nakapost sa website sang ahensya nagarekomendar sa mga persona sa paggamit sang air purifiers agud yung mapanubo ang airborne germs indoors agud nga marikawan ang paglaptas sang virus. Sunod sa ahensya, ang gina-update sa karon nga ila rekomendasyon may angod sa airborne transmission sa COVID-19 sa tion
Hapon nga ang proseso matapos ang updated language gilayon nga i-post ang CDC. Wala gilayon nagsabat sa pangabay sa Reuters nga komento kung saan o i-update ang guidelines o kung guidance. Una, nga ginpahayag sa health agency nga ang COVID-19 mahimo maglapta paagi sa airborne na particles nga magapabilin sa hangin tubtub sa anom katapak. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, ginaabi-abi ni Gilas sa Pilipinas sa Program Director Tab Baldwin ang pagbalik sa FIBA Qualifying Games. Inapisar nga iyagin ako nga wala pa kasiguraduhan ang composition sang team. Una ginanunsyo sang FIBA nga mag-resume sa Nobyembre 2020 kag Pebrero 2021 ang qualifiers para sa continental competitions lakip ng FIBA Asia Cup. Ang Pilipinas ay nakahapang sa isa ka games sa qualifiers nga nagdaog sa score nga 170 batok sa Indonesia nagligad nga Pebrero. Ang pagbalik sang FIBA ang magatuga sang problema para sa Gilas Pilipinas. Ang PBA ang mag-restart man sang season sa Oktubre 9 kag ang conference ang ginapaabot nga matapos sa tubtob Disyembre. Ang mga professional players ang hindi mangin available para sa bulan sang Nobyembre. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginpagi sa Twitter sang fans kag followers sang ade vlogger nga si Lloyd Cafe Cadena ang paghatag pagkilala sang nagkabig well-loved media personality nga nag-celebrate sang iya ika-27 anyos nga kadlawan subong adlaw. Gamit ang hashtag nga Happy Birthday Queen LC, gindumdum sang netizens si Cadena sa iya espesyal sa karon nga adlaw. Si Cadena nagtaliwan madumduman sa tong Setyembre 4 kag sang ulihi nagkompirmar nga nagpositibo ini sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 33 sa inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw September 22 sa tuig 2020. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Dag-Aksyon Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.